Kini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region, ang amo ni dulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, January 12, 2026. Provincial Director sa Negros Oriental PNP gikaka sa pwesto matapos ang shooting incident sa Sibulan. Bangkay sa duha ka mga estudyante nga nalumuso sa Sagay City, nakit-ana. Bulkan Kanlaon, padayon sa gihapon sa pagbugas sang abo. Dalagpo lang ang mga negosyo ang required na magbutang sang CCTV. Kag sa good vibes, 66 anyos nga lolo, padayon nga nagahimakas para mapaeskwela ang iyang mga apo. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, dalagko lang ang negosyo ang required nga magbutang sang CCTV. Dalagko lang mga negosyo ang gina-require sa Bacolod City Government nga magbutang sang CCTV cameras kasubong sa mga establishmento nga may capital sa masobra 3 million pesos. Sunod kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya, ang mga negosyo nga may manubo nga kapital pareho sa mga sari-sari store ang wala na gina-require nga mag-install sang CCTV. Ginpaatag man sang alkalde nga importante nga ang mga CCTV cameras nagaandar bangod ginahimo ini para sa seguridad kag kaluwasan sang publiko. Dugang paniga sa taya, ginpahugtan na sang syudad ang pagpatuman sang sining requirement kag igahold ang business permit applications sa mga establishmento nga hindi makasunod sa CCTV regulations. Ang ini nga polisiya ginabase sa City Ordinance Number 600 Series of 2012 kag DILG Memorandum Circular sang tuig 2022. Mining ko na kapital sa negosyo mo, kay sari-sari store kasi 50 mil, hindi ka required na magbutang sa CCTV. Sa number 9, iSwims, may live monitoring sa garbage collections ng ila trucks sa Bacolod. Gin-present sang katapos ang International Solid Waste Integrated Management Specialist Incorporated o kung iSwims ang ila live monitoring system nga nagabantay sa mga hauling truck kag sa schedule sang garbage hauling sa syudad sa Bacolod. Pinaagi sa Global Positioning System o kung GPS, live nga makita ang giho kag direksyon sa mga truck nga nagahakot sang basura sa nagkalain-lain nga lugar sa syudad. Suno kay Leo Monez sang IT Department sang iSwims, yara sa 60 ka unit sang mga truck ang nagalibot sa Bacolod para sa regular nga pagkolekta sang basura. Dugang pa niya, ang amo nga sistema pwede man ma-rewind agud ma-check ang nagligad nga biyahe kag operasyon sang mga truck. Nagsugod naman ang irregular nga pagpangolekta sang basura sang Enero 1. So, ito po yung GPS system po natin. So, lahat po ng truck po na naka-assign po sa Bacolod, nakikita po natin siya. So, ito po yung mapa natin ng buong Bacolod. Sa number 8, balay na sunog sa Hinubaan. Naglinupok samtang nagakasunog ang isa ka balay sa Barangay San Rafael, Banwas, ang Hinubaan, Negros Occidental, sadtong Domingo sang hapon. Nagwa sa investigasyon nga nagsugod ang kalayo sa living room area sa isa sa ilang mga electrical appliances nga malapit sa mga botelya nga may unod nga gasolina. Matapos nag-ibwan ang kalayo, ginusundan ini sang paglinupok. Wala sa mga nasamaran sa insidente, bangod gilayon nga naka-evacuate ang mga nag-iistar sa balay antes nagdako ang kalayo kag nagsugod ang paglinupok. Naglawig sa masobra isa ka oras ang pagpalong sang kalayo sang Hinubaan BFP kag nakadeklarar sang fire out mga lasay sa 3:30
sang gabi. Kuryente ang ginalantaw sa fire investigators nga isa sa mga gintunaan sang sunog. Ginabulubanta 648,000 pesos ang halit sang sunog sa amo nga balay. Ginapanag-iyahan ini sang isa ka negosyante. Sa number 7, motorcycle rider patay matapos mabunggo sa likod sang truck. Patay ang isa ka rider matapos makabunggo sa likod nga bahin sa ginalegar truck sa Dalan Araneta sa atubang sang isa ka subdivision sakop sa barangay Pahanukoy sa Bacolod City Sabado sang kaagahon. Base sa PNP report, naabtan sa mga responders si alias Emil, 37 anyos, nga nagahigda sa dalan, wala na sang signs of life kag pulso. Sa tupad niya ang iya nga motor. Nagwa sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit nga padulong sa sur ang motorsiklo ni alias Emil sa nakabunggo ini sa isa ka truck. Sunod sa pulis, sa pahayag sang saksi nga security guard. Matapos ang insidente, wala nagpondo ang truck nga ginamaneho sang wala pa makilalan nga persona. Gindalang bangkay sang rider sa Sure Life Funeral Homes. Sa number 6, bangkay sang duha ka mga estudyante nga nalumos, nakit-an na. Nagpinaligo sa Himugaan River, sakop sa Purok Arophag, Barangay Malubon, Sagay City, ang 5 ka mag-classmates Biyernes sang hapon. Sunod sa saksi, gulpi lang nagbaskog ang daludo sang tubig, rason nga nag-trap ang mga estudyante sa tunga sang suba. Duha sa ilang naanod samtang 3 ang nakaluwas matapos nga makalangoy pahigad. Nagpatigayon sa search and rescue operations ang katapos ang Coast Guard, barangay, local rescue team, kag volunteers. Matapos ang duha ka adlaw, tigayon nga nakit-an ang mga bangkay sang estudyante nga 16 anyos kag 15 anyos. Ang isa ka bangkay ang nakit-an sang Domingo sang aga sa pagpanga nga sakop sa Pangpang, sakop sa nga Puroka Hordan, Barangay Fabrika sa Sagay. Mga 7 ka kilometros ang kalayoon sa ginluntaran sang insidente. Samtang isa naman ang nakit-an kagabi sa area sang sitio Dukol-Dukol, Barangay Himugaan, Baybay sa Sagay. Positibo nga ginkilala sa ginatag sa ka mga pamilya ang duha ka mga biktima. Pareho nga grade 10 students ang mga biktima sa Eusebio Lopez Memorial Integrated School. Sa number 5, may 44% kapagsaka sa collection sa Bacolod sa Business One-Stop Shop. Naka-record sa 44.18% nga pagsaka sa collection ang Bacolod City Government sa nahauna nga semana sa Business One-Stop Shop kung ikumpara sa kapareho nga period sa nagligad nga tuig. Sunod kay Mayor Greg Gasataya, bisan pa may temporaryo nga problema sa server sa una nga duha ka adlaw sang operasyon sang boss. Inigilayon man nga nasulbar bangod sa kooperasyon sang tanan. Wala ini nakaapekto sa padayon nga pagtaas sang collection sang syudad. Ginpasalamatan man ni Gasataya mga pumuluyo kag business owners nga padayon nagasalig sa lokal nga gobyerno bangod ako ang ilang kontribusyon sa pagpadalagan sa ekonomiya sang Bacolod. Ginpalawig naman tubtub Marso 31 sini nga 2026 ang operation sa Business One-Stop Shop sa Bacolod. Business One-Stop Shop, we have a 44.18% increase sa collection compared to the previous years. No? Sa number 4, bulkan kanlaon padayon sa gihapon sa pagbuga
sang abo. Sunod-sunod sa karon ang pagbuga sang abo sang bulkan kanlaon. Kay ini sang aga makaduha ka beses nga nagbuga sang abo kon may ash emission ang bulkan kanlaon 10:09 AM kag 11:31 AM. Sang hapon naman nagbuga sang abo ang bulkan kanlaon 12:47 sang udto. Kahapon nga adlaw, magkatlo ka beses nga nagbuga sang abo ang kanlaon. 7:51 AM, 9:45 AM, kag 5:02 PM. Sunod kay Pearly Shanson, ang Science Research Specialist sang PHIVOLCS, wala sang may gin-report nga ash fall. Kay nagapabilin sa Alert Level 2 ang bulkan, ginapaabot ang kasubo nga mga activity kag wala ginadulang posibilidad sa pagluntad sang moderately explosive nga eruption. At alert level 2, ma'am, no, wala gyapon nanton ginadula ni nga possibility nga posibilidad magka moderately explosive nga eruption pareho sing natabot ng October 24. Sa number 3, probinsya sa Negros Occidental ang liwat nagpasalig sang suporta sa Negros Occidental PNP sa ginpatigayon ang New Year's call kaina sang aga. Ginpamunuan ni Provincial Director Colonel Dennis Wenceslao ang New Year's call kay Governor Eugenio Jose Lacson sa Social Hall sa provincial capital. Sunod kay Lacson, nagalaom siya nga magapadayon ang collaboration sa PNP kag sang gobyerno probinsyal. Ginapasalamatan niya ang serbisyo sa kapulisan hindi lamang sa patag sang peace and order, kundi pati man ang serbisyo sini sa mga natabo nga kalamidad sang ginatubang o kung nga ginatubang sang probinsya. Samtang nalakip naman sa mga accomplishments sa Negros Occidental PNP sang 2025 na ginpresent nila sa gobernador among bahin sa kampanya kontra illegal nga droga kung sa diin may 1,343 nga suspect ang naaresto kag na-confiscate ang 6.13 kilograms sang shabu nga nagabalor sang 41.7 million pesos kag 2.6 kilograms sang marijuana nga nagabalor sang 313,761 pesos. Dugang pa sang gobernador, luyag niya nga magapabiling nga secured ang mga negrense bangod nga ang rule of law ang nagapangibabaw kag ang pagtinad ginaupdan sang kaninong. We hope to continue that strong collaboration. Provincial government will be behind them in support, no, whether it's in infrastructure or uplifting the training of their men and women. And I'd like to quote, no, we'd like to keep the Negrenses feel secure, that the rule of law is always upheld, and that progress is covered by peace. Sa number 2, Nokpo Provincial Director nagpaandam nga wala sang second chance sa nagapasaway nga mga pulis. Zero tolerance, no second chance, kag no mercy sa erring policemen. Inisunod kay Provincial Director Colonel Dennis Wenceslao ang sulit-sulit na nga ginapahanumdom sa Negros Occidental PNP sa mga kapulisan sini. Sunod kay Wenceslao, antes pa man natabo ang pagpangluthang sang isa ka pulis sa 4 ka mga persona sa Sibulan sa Negros Oriental sa Biyernes kung sa diin nalakip sa mga napatay ang hepe sang Sibulan PNP, 2 ka mga kaupdanan nga pulis kag isa ka sibilyan, ginapahanumdum na nila ang kapulisan. Padayon pa man ang investigasyon pero sunod kay Wenceslao, ang epekto sa natabo isa ka masakit nga bagay sa imahen sa mga kapulisan bangod kasubong lamang nga nabalewala ang mga na-accomplish sang kapulisan. Ito po ay masakit sa aming hanay dahil lahat ng ginawa namin na accomplishment the whole year parang sa isang kisap mata parang nabaliwala po dahil sa nangyari ito. Pero nangyari na po yan, kaya ang gagawin po natin, paalalahanan, i-monitor ang ating mga tao, supervise mabuti, and accountability, responsibility applies to all levels.
Kag sa number 1, ang tuman nga kahubog ang naging rason sa pagpaniro sa isa ka pulis sa isa ka babayi nga sibilyan kag iya kaupdanan nga 3 ka mga pulis sa Sibulan, Negros Oriental. Subong nga adlaw ginkakasna sa pwestong pamuno sang PNP sa Negros Oriental bangod sang natabo. May report si Romeo Subaldo. Sa sining nga CCTV video, makita ang 6 ka mga pulis ng Sibulan PNP nga nagainom-inom sa SAB bar sa Barangay Magatas sa Sibulan, Negros Oriental, Biyernes ang gabi. Sunod sa spokesperson ng PNP nga si Police Brigadier General Randolph Tunaw, Miyerkules, sa nag-celebrate sang iyang birthday ang hepe sa Sibulan PNP nga si Police Captain Jose Edrohil Simafranca. Nag-post celebration sila Biyernes ang gabi. Dugang panitunaw, halin pa lang sa PNP station sang Sibulan, nag-ilinom na ang mga pulis kag nagpadayon ini sa bar. Ang birthday niya po ay January 7, araw po ng Wednesday. At po celebrate po sila noong January 9, araw po ng Biyernes. Nagsimula pa po yung kanilang inuman sa loob lang ng police station. At ang dire-diretso po nila, tinuwi po nila sa nasa restaurant. Sa sulod sang bar, hinali na lang aging tiro ni Police Staff Sergeant Bonifacio Saicon, ang babae nga dancer. Ngaging kamatay sini. Galayon nga nagwa sa bar ang 6 ka mga pulis. Nagsakay ang suspect na pulis sa auto man mismo sang iya hepe. Wala nilaging posasan ang suspect na pulis. Dito sa sulod sang auto, natabo ang pagpaniro ni Saicon sa 3 pagid niya ka mga kaupdanan, nakip na ang hepe. May 2 pagid ka mga pulis nga nagasunod sa ilang nga nagasakay sa motorsiklo. Sila naman ang nakatawag sa ambulansya matapos ang pagpaniro sa sulod sang salakyan. Pumunta po sila doon, ang last time po doon sa personal sasakyan ni Hebe na sila. At may 2 pa po silang kasama na nakamotor. So, sa loob po ng bar, 6 po sila. Nung nangyari po yung pamamaril, hindi po nila, isama nila ng Alba 45, magpagkakamali lang po dahil hindi pinagapan at hindi po pinasasa. Meron pa po siya nakaalit ng block 17. At pagdating po nila sa hindi naman sila po yung nagpatalo. At po rin sila yung pamamaril. At yung pong 2 na naiuwan na pulis na nakamotor, sila po yung tumawag po sa mga medical personnel para naman po asikasuhin yung sige na naman po sa Nagpalagyo ang suspect na pulis kag sang ulihi, nag-surrender sa Tanhay PNP. Dugang pa sang spokesperson sang PNP, ang tuman nga kahulugbon ang posibleng nga rason sa pagpaniro sang pulis sa sibilyan kag sa iya kaupdanan sa serbisyo. Dahil bago lang po sa lugar yung ating suspect at yung biktima na sibilyan, tinanggalan po nila yung anggulo na tungkol po sa babae. Ito po ay ina-attribute nila sa sobrang kalasingan na sinasabi po dahil po sa celebration, birthday celebration ng nasabing chief of police kung saan. Subong adlaw, ginanunsyo sang PNP nga ginkakasa pwesto ang pamuno sa Negros Oriental PNP nga si Police Colonel Crescent Tiguelo bangod sang insidente. Buslan siya ni Police Colonel Lito Patay nga among Deputy Regional Director for Operations. Si Police Lieutenant Colonel Jul Muhammad Hamiri naman ang mangin OIC sa Sibulan Municipal Police Station. Subong adlaw, ipasaka ang kaso batok sa pulis nga nagpaniro. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag sa Good Vibes, isa ka 66 anyos nga lolo padayon nga nagahimakas para mapaeskwela ang iya nga mga apo. Nagahimo siya sang native products para maka-income. May report si Romeo Subaldo. 100 pesos ang buena mano nga benta sang 66 anyos nga si Jomari Abdo sa Barangay Kanlandog sa Banwa sang Murcia. 3 ka mga pugaran sa manok ang nabakal sa iya. Hindi siya sigurado kung saan naman siya liwat makabenta. Sumugod sa nabali ang iya nga tiil, naguntat naman siya sa paglibod sa mga duyan, pugaran sang manok, basket, kalalaw, silhig kag bags. Nadanlog siya nga nagresulta sa pagkabali sang iya nga tiil. 30 na katuig ang nagligad sang ginoperahan siya, pero may nabilin pa nga gasa sa sulod. Nagabalik-balik pa siya tubtub subong sa ospital. Kay padayon pa nga ginabulong ang iya nga pilas. Hindi man siya maayong makalakat, pero ang iya nga mga kamot padayon sa paglala sang kawayan, uway kag plastic para makahimo sang native nga mga produkto. Ano natapos si Emo? Napanisa mo na pananla. Di pagkapian ko kayo nakasandad ko, gin-stainless.
Pag stainless, kaya magalakat ko sa to. Pagkakuha sa stainless, ang rapat yung nabilin sa ako di sa sulod. Nabilin? Oo, linggasab la. Nakita sang lokal nga panguluan sang Mursang iya paghimakas, gani gin papwesto siya diri sa may pasalubong center sang Banwa sa highway lang sa unhan sang Lopez Mursa. Sa kabudlayan sa paglakad kag pagbiyahe, diri na siya nagatulog sa baligyaan niya. May balon lang siya nga banig. Kung may income, kinakuha lang sa iya sang iya nga misis, kay kalayo pa nga daan sang ilang nga lugar. Ang anom niya ka mga kabataan, may kinaila naman nga mga pangabuhi. Pero si Tatay Joe Marie, wala nagapahuway sa gihapon. Padayon siya sa paghimakas sa piyak sang iya nga edad. Sanggin pamangkot kun nga nangin emosyonal na siya. Nung nga kailangan mo po sa mo nga edad, kailangan mo gyapon maghimakas, nga kailangan mo gyapon maghimakas. Kaya ang paghimakas ko, tungkol siya, akong mga pamilya sir. Kagdalo na siya akong mga apo nga mag-eskwila ba kasi ako kuya lang na sir. Muna ginamakas ko, dyan ko tinguain nyo. Mag-eskwila ka mo kaya nga asit pa ko, bisan ang jail ko, hindi na ako pamirsa pang jail ko saan ko. Hindi na ako kakulpong kamot ko, masama kakulan ko pa, mapuslan ko pa. Biskan paano ko lang asin ko nga ubra, mapuslan ko din. Muna siya rin makas ko din sa akong nga mga apo. Kada ko pa mabulit ko. Siya ang nagapa-eskwela sa 3 niya ka mga apo kaysa iya na ini nagdalag ko. Ang iban nga mga kalalaw, ginasuguran sa paglalasang iya nga misis, ginapadala ini dayon sa iya diri sa may Banwa para siya na lang ang matapos. Hindi kahibalo ang iya misis kung paano ini tapuson. Ang ginikanan sang iya nga misis, ang nagtudlo sa iya sa paglala sang 20 anyos pa lang siya. Duyan ang una niya nga produkto. Duyan ang nagbuhi sa iya nga pamilya. Duyan man ang ginkargahan sa iya sang nabali siya. Duyan na ang nagsalbar sa iya. Pero subong, wala na siya sang duyan kay kamahal himuon sini. Tawag nga may kaluoy sa akon nga makabulig. Ang mahal nga Diyos, way ko ginauntatan pangayo sila nga mabuligan ako sa akon nga kaparito. Nga kung sino nga mabuluan nga sa tagipusoon nga mga tao makabulig sa akon. Nagasalig kagit nga isa kadlaw may tao nga makabulig sa imo. Oo, makabulig it. Mayroon ginawa adlaw gabi lang nga akong pangamuyo nga may tao gising ko sa akon nga may makadto nga makabulig. Nagapati siya nga isa ka adlaw may taho nga makabulig sa iya nga baklo ng iyang mga produkto kag makadugang sa iya nga kapital para makadugang himo sa mga iban pagiging produkto kag makalala siya liwat sang duyan. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kagita naga-shout out sa ating mga live viewers kay Maria Fe Panaga Baredo. Good PM Digicast Negros. Good PM Ma'am Barbara watching live from Silay City. Hello sa mga taga Silay City. Chona Evangelista Caredo. Good afternoon Digicast Negros watching from Singapore. Lindol Sunyo, maayong hapon, Negros. Gloria Bantigue, good afternoon, Digicast, NIR, kag Ma'am Barbara Mijares, watching from Pulupandan. Kumusta sa mga taga Pulupandan? And of course, good afternoon man kay Sir Romel Mahilom Galio. Kag kita man ang nag-greet sang happy birthday sa Digicaster follower ni siya sa Digicast, Ruby Ore, happy birthday. Kag mo yato ang top 10 stories of the day, tub-tub was. Ako si Barbara Mijares, maayong gabi.